Maayong adlaw siyudad sang Iloilo. Ginpasidunggan ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated kaupod sa mga public and private sectors nga naging sponsor para sa madinuagon nga Dinagyang 360 2020. Pwede ko mahambal nga ginapabugal ko ang ginubran nila dire sa syudad. Kay bisan nga pag-o pa lang sila. Kadamo gid nagdayaw sa aton nga dinagyang. Bangod sa ila nga pagplano paghatag sa ila tiyempo. Dako ang pagpasalamat ni Mayor Jerry Pitrenya sa mga katapos ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated board members. Kasubong man sa mga sektor nga nag-sponsor kag nagbulig sa madinuagon nga Dinagyang 360 2020. In behalf of IFFI, what else can we say? Madamo gid nga salamat. We did our best kag ang tanan nga hindi namon na-address. Chairman Peña and I will have formed already, the board has authorized us today to form a stakeholders committee, and we will consult with you on how to do things better for Dinagyang 2021 and all other festivals of Iloilo City. Ang ini nga selebrasyon ginhiwat sa Ker Co building nga nagasimbolo sa pagpasalamat kag kalipay sa mga Ilonggo sa dungog nga ginhatag ilabinagid sang Tribu Paghidaet nga nangin champion sa Iloilo Dinagyang Ati Tribe Competition. Sila nakabaton sa sertipiko, token kag tropeo. Kag ginakalipay man ni Mayor Jerry Pitrenias nga ang Tribu Paghidaet magarepresentar sa Iloilo sa Aliwan Festival nga pagahiwaton sa Manila. Para sa iban pa nga impormasyon kag nagapanguna nga balita, bantayan ang masunod nga Level Up Patrol. Ini si Dane Raffles. Padayon kita sa pag-uswag kag pag-level up syudad sang Iloilo.